Liwat nga ginsuspende sang Kamara si Cavite 4th District Representative Kiko Barzaga matapos nga nakakuha sang 238 nga boto ang moson para sa iya suspension. Inibangod sa liwat-liwat nga nagalala sila nga misconduct kapisar gyara pa ini sa idalom sang naunang nga suspension halin Disyembre 1, 2025. Tubtob Enero 30, 2026, kabayin sa nagboto among representante sang bagong henerasyon kamanggawa party list. Dugang padiri ang Committee on Ethics and Privileges ang naghatagban sa rekomendasyon nga suspendihon si Barzaga matapos nga wala ini nagtambong sa committee hearings na hanungod sa mga bagong akusasyon batok sa iya. Samtang sunod naman kay House Committee on Ethics and Privileges Chair J.C. Abalos nag-aapekto sa reputasyon sang Kamara mga ginapanghimo ni Barzaga. Sa parehuman nga si Sonang pahayagman si 1st District Representative Dr. Janet Garin sa iya boto nga pabor sa suspension nga sunod sa iya gindesisyonan sini nga mabugat sa iya tagipusoon. Suno pa sa kongresista nga pila na kabeses nga gintagaan sini isang dako nga pasensya kag gintinguan nga buligan kuntani ang anak sa iya anay upod sa trabaho nga si Congressman P.D. Barzaga apang tuman kabudlay paintindihon si Representative Kiko. Ginkadlawan lamang ini ni Barzaga kag gintawag pa sini nga dramatic ang pahayag ni Garin. Apisan nga madamo sang pabor sa suspensyon ni Barzaga, may mga mabalida sa gihapon nga nagpahayag sa ila suporta sa suspended congressman. Ginpunto naman ni Barzaga nga dapat mas nakatuon ang Kongreso sa mga urgent concerns sa mga Pilipino kag hindi sa iya.